ang aton kaluwasan, ang kamatuoran, ang maayong balita, ang paglaom upod kay Kristo. Ang kabuhi ko ay kagamo sa Mayong agaliwat, mga pinalangga atong tagpalamati. Sa siningation, ato naman palamandungan ang tinaga ni Kristo sa gihapon sa aton balaan niya kasulatan. Tagaan naton isang igtalupangod mga kabiyanan or mga palangga atong tagpalamati. Ini nga kapitulo kag bersikulo, makita ini siya sa Pilipos or Philippians. Pilipos kapitulo 4 versikulo 19. Philippians chapter 4 verse 19 says, "But my God shall supply all your needs according to His riches and glory through Christ Jesus." Sa Ilonggo, sa ako lang na ipag-intindi ha. Ang akon Ginoo or ang aton Ginoo or ang imo Ginoo maghahatagid or handa sa pag-supply sa iyong mga kinahanglanon, handa sa pag-provide sa aton mga kinahanglanon suno sang iya kamanggaran o kon kahimayaan. Okay. Kanami bala mga abyan, magsiling ka bala needs or kinahanglanon, madamo kita sang nagkalain-lain nga mga kinahanglanon. Una ta gini kinahanglanon, tatlo gini ka basic na kinahanglanon sang tao is food, shelter, and clothing. Pagkaon, balay, kag ilislan. Apang hindi lamang mga kaabyanan or mga pinalangga nato nga tagpalamati, hindi lamang sa pagkaon kita mabuhi. Hindi lamang sa may balay kita mabuhi or hindi lamang sa may mga ilislan kita mabuhi, kundi nga kinahanglan naton ang food unagid pulong sa Ginoo. Pulong gid sa Ginoo. May ara ba lang nga naghambal nga man shall not live by bread alone. Ang tao kuno hindi lamang mabuhi sa tinapay. Di example tuod puro lang gid tinapay ang imo kaunon. Puro lang tinapay way na tubig mabuhi kayhan. Busog ka, oo, syempre. Pero kung wala kang inom ng tubig, madunlag ka, ganyan posibilidad. Pero, kung ikaw, kumpleto ang imong pagkaon, may tubig ka, may tinapay ka, or something, ang mga kalanon mo, wala ganyan na problema. Kag may balay ka man, abing nga ilistaran, wala ganyan na problema. Kag may bayo ka man nga masulob, or ini nga mga bagay-bagay, mga masulob mo, wala ganyan na problema. Sa subong mga nga henerasyon, mga palangga nato nga tagpalamati, ang food, siyempre kinahanglanon gid naton. Balay, bayo. Pares sa mga kultura nato nga kinahanglan sa Mindanao bala nga na apektuhan sang linog. Nagakinahanglan sila sang tatlo ka basic needs. Gid amon asang food, shelter, and clothing. Gani nga amo na ang mga radio stations nagaapilar gid nga kung sino ang may kabubuton nga maghatag sa sinang mga bagay o mag-provide sa mga bagay, handa gid sila magbaton. Diri balayhan sa aton sa Naisyaga FM. Mahimo man na naton kung gusto naton. Pwede kita ka ambag-ambag, pwede kita ka isa sa aton mga balatyagon tagipusoon sa bulig naton. Kung hindi man kita kabulig financially but spiritually through prayer mahimo naton mga palangga. Sang nagligad as far as I monitor sa sining estasyon naton, may ara hitabo nga hindi nato napaiway, may mga pagsangguranay, may paglainay sa buot. But ina ka mga bagay, umalagi lang gina siya. Pwede maistoryahan, pwede mapungkuan sa lamisa, pwede mahatagan tiun sang tagsa-tagsa kag hinunanon sa mga bagay-bagay nga ginalain naton sa buot. Apang ang Ginoo naton wala gid nagabot sa punto nga naghambal siya nga ako galain buot ko sa imo, amo ni hindi ko gusto nga amo na turo sang but ano nga ba sa Ginoo?
But my God shall supply all your needs. Amo na nga ba sa Ginoo naton? But my God shall supply all your needs according to His riches and glory through Christ Jesus our Lord. Amo na siya kanami balasang kwan. Amo na siya kanami sa Ginoo naton. Kaya ang Ginoo naton, hindi gid mahimo nga magpatumbaya or magpabaya sa aton. Ang Ginoo ihanda gid maghatag sang aton mga kinahanglanon. Di anong naton pwede ibalik sa iya? Anong pwede naton ano sa iya? Ibalos sa iya? Simple lang. Tuuhan naton siya, alagdo naton siya, sang bugos tagi puso naton. Hindi naton pagkahuya. Mas ano ka pa, proud ka pa nga isinggit mo sa kalibutan. My God is so big. Ang Ginoo kuya dako nga handa mag-provide sang akong tanan-tanan nga mga kinahanglanon. Handa maghatag sang akon mga kinahanglanon. Ayhan tagsa-tagsa sa aton may mga kinahanglanon. Ayhan iban kinahanglanon nila, hindi man sa lango-lango nga istorya. Ayhan iban sa aton nagakinahanglanon nobyo nga magapalangga man someday sa aton. Wala imposible. Pwede mo ginapangayoon sa Ginoo. Pwede mo ginaludhan, pwede mo hibian sa Ginoo kung ano ba lang plano niya sa imo. Like sa ako ginhimo sa una, Lord, anong plano mo sa kabuhi ko? But now, I know, ang Ginoo may ara nagakaigo nga plano sa akong kabuhi. Ang Ginoo may nagakaigo nga mga plano sa akong kabuhi. Hindi lamang sa akon ayhan palangga, kundi nga sa imo, sa ila, kag sa aton tanan nga nagamonitor sa sini nga pag-broadcast sang programa ang paglaom kay Kristo. Hindi ka matunan paglaom kang imo Ginoo. It is a big supplier God. Very tawag sini mahinatagon gid katama. Giver gid katama Ginoo. As long as makita sang Ginoo sa imo na kinahanglanon mo na handa ay ihatag sa imo. And we hope nga sa sining aga may ma-learn kita sa atong gintunan sa Philippians 4:19 nagasining liwat mga kabyanan or mga palangga natong tagpalamati. But my God shall supply all your needs according to His riches and glory through Christ Jesus. Pwede mo na kuon, but my God shall supply all my needs according to His riches and glory through Christ Jesus. Di ka magkahuya. Hindi pagkahuya, hindi pag-ibaliwala mga bayan or mga palangga natong tagpanamati. Ang Ginoo mo dako, ang Ginoo mo gamhanan, ang Ginoo mo handa nga mag-provide sang tanan mo nga kinahanglanon. Madamo gid nga salamat mga palangga natong tagpanamati sa liwat naman nga pagpalayag sang programa ang paglaom kay Kristo. Balatian, nagalaptan na subong, pero hindi ka magkabalaka. Kaya Diyos sa aton wala ka pabaya. Magsalig ka, mga muyo ka, kag sa Diyos magmatutong ka. Utot ko nga Kristohanon, sa Ginoo kita magmatutong. Kung wala ka pa nakapaton, kay Kristo sa imo tagipusoon. Utot ko subong na ang tion, si Kristo imo nga patunon. Gani magbaton ka na sa iya, hindi ka na magpangduwa-duwa. Ang kabuhi mo itugyan sa iya, bangod ang Diyos, buhi kagamhanan.
siya. Si Kristo ang atong dalampan, sang tanan mga kabudlayan, kag siya lang paglaom sang tanan, sa kabuhi siya ang dalampan. Utot ko nga Kristohanon, sa Ginoo kita magmatutong, kung wala ka pa nagkabaton, kay Kristo sa imong tagipuson. Utot ko subong na ang tion, si Kristo imo nga patunon. Gani magsali ka na sa iya, hindi ka na magpangduwa-duwa, ang kabuhi mo itugyan sa iya, bangod ang Diyos, buhi kagamhanan siya. Si Kristo ang atong dalampan, sang tanan mga kabudlayan, kag siya lang paglaom sang tanan, sa kabuhi siya ang dalampan. Ang aton nga Ginoo nagahigugma sa aton, ang iya pagpalangga waay sang tupong, bisan ang iya kabuhi ginhalad sa tanan, agud lang maangkunta ang kahilwayan, iya nga ginantos ang mga kasakitan, bangod sa paghigugma sa aton tanan. Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kundi alagaran si Jesus. Ang aton kasalanan iya nga ginbayaran, sa iya nga kamatayon kita may kadalagan. Gani ka uturan hindi pagkalipatan, kung hindi sa iya kita waay kaluwasan. Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kundi alagaran si Jesus. Ang paghigugma sang aton nga Ginoo waay nagabag-o sa akon kag sa imo. Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos, kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Diyos,
alagaran si Jesus, kundi alagaran si Jesus, kundi alagaran si Jesus. Imo ang himaya kadungganan, ang tanan butang sa kalibutan. Imo nga ninala dapat kasimbaho kag alagaro, kay ginuwas mo kami tanan sa pagpud nga kalaglagan. Gamhanan ka, milagruso ka nga Diyos, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo, simbahon ka, alagaran ka Jesus, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo. Ikaw ang kasanan sa iyong kabuhi, paglaong kasangkanan sa imo mga kaanakan, dapat kasimbaho alagaro, ay kinluwas mo kami tanan sa pagpud nga kalalagan. Gamhanan ka, milagruso ka nga Diyos, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo, simbahon ka, alagaran ka Jesus, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo. Gamhanan ka, milagruso ka nga Diyos, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo, simbahon ka, alagaran ka Jesus, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo, way kasubong sa imo. Gamhanan